iya mga kabinan kahapos. Now, magbakal sa mga proofs of purchase sang mga sponsors sa pinakamalapit nga supermarkets, grocery stores, and sari-sari stores sa inyo sa nga lugar. So, magabato na kami sa inyo again sa mga kauturan naton, padayon kita nga nagabaton sa inyo sa iya nga mga entries. Isulod lang sa liwat ha, sa white envelope ang required proof of purchase, tapos isulat sa gwa sang sobre ang mga masunod. Inyo sa nga pangalan, address, edad, signature, contact number, pangalan sa proof of purchase, anong gingamit mga proof of purchase, week number, butang mo week 7 na, title sa promo, 1-2 Panalo Part 221 ng Bombo Radyo Star FM, care of Bombo Radyo Bacolod. So, siliwan mo sang maayo ang envelope, agad nga hindi na madula, ining proof of purchase sa sulod sini, kag ihulog diri sa drop boxes sang Bombo Radyo Bacolod na station o kung sa mga drop box centers. So, sa mga kabombo nato na ato niya nga daily winners, makabaton sang instant na balawanta ongoing ni subong ang ginaparagtag nato nga premyo, instant cash prizes, and gift packs kung malawagan ang imong nga pangalan. Hatagan ko, of course, no, kamunamon, again, kinahatagan sang 6 ka oras nga deadline, kag dapat ini ang gilayon sa maklaim nyo gilayon sa sulod sang 6 ka oras, kay kung hindi, pagabawion ang tanan nga premyo, kag magabunot naman kita liwat sa isa pa katagdaog bilang bulos sa wala maklaim nga premyo. So, syempre, sa sekreto, nagapamati kagid, no, sa mga diri sa aton sa Bombo Radyo, kung nag-join ka from sign on to sign off. So, sa mga kabombo naton, again, don't you worry, kay may mga, kumbaga kung may mga entries ka nahulog, tapos way kakadaog, hindi magkabalak ka, kay qualified na tanan, no, nga mga wala na lawagan nga mga entries para may chance nga magdaog, para sa grand draw, para may chance nga magdaog sang 1 million pesos. Sa liwat, no, 6 million pesos nga cash siyahan ang total prizes naton diri. Ang daily winners naton nahibaluan tama, nagabato ni sila sang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. Sa aton iya nga grand draw, no, sa mga kabombo naton, mayara sang 4 ka regional winners. Ina maghalin sa National Capital Region, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Ang regional winners, makabato niya sang tag 50,000 pesos, no, cash, samtang ang grand draw winner magabaton sang 1 million pesos cash. Kay again, ang ato niya nga grand draw patigayonon sa January 21, 2023. So, ang syempre, mga proofs of purchase nga kabahin diri nga inyo siniya hulog, no? Every morning nga mo gining ka partner taho, no? Inablang mahambal kagid nga do ka makabangon kagid sa iyong tsakto kag madula ang tuyo mo, makapainit-init ka. Nescafe, no? Bango na with Nescafe. Ang proof of purchase naton diri, any 2 empty sachets sang Nescafe Creamy White, 29 grams, or Nescafe Original 26 grams, or Nescafe Creamy Latte 27 grams. Isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack, or Nescafe Original Twin Pack, or ang Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Kag 3 ka Nescafe Empty Stick o compact sang Nescafe Classic 2 grams. Okay? So, isa na ka-entry. Kag subong man, syempre, ka-partner man sang mga iloy sa puloy-an subong, mga kabulig sa puloy-an, or sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo sa mga galuto, no? Especially subong iya nga aga, no? Ining Silvers 1 sukang puti, sarap asim. So, proof of purchase naton, isa ka empty stand-up pouch or sachet or label sang Silvers 1 vinegar, isa na ka entry.
ining proof of purchase naton. Kabahin lang ni syempre sa mga proofs of purchase, no? Nga ihulog nyo, ilakip nyo man dira, isa pa, no? Ang kabahin pa, rather, ang paniyawan, basta said marketing, tatak magaling, proof of purchase, one empty blister pad or banig sang paniyawan, luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay food supplement capsule, or paniyawan banaba plus garlic, plus makabuhay food supplement capsule, isa na ka-entry. Okay? No? So, kabahin lang na, no? Sa mga proof of purchase, nga imo sa ni ihulog, no? Gani maghulog na, sa inyo sa ni mga entries, kaya sa aton nga mga kabombo, basi ikaw ang makadaogid siya. Now, and of course, hindi magkalipat sa pag-claim sa imong nga premyo, take note of this, dala ka na nga daan sa duha ka mga valid recent ID. Ini ang ipa-photocopy na nga daan kag duha man ka kopya. Okay? Ayos, ayos? So, good luck. Kabay pa nga ikaw ang mangin magdaog kag ti mangin kabahin sang Millionaires Club sa Bombo Radyo Bacolod. Bombo Radyo Philippines. Okay? Sige. Kamusta ho nato ang ato niya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod? Chikeron naton. Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Cherry Grace Santilian. Bombo Cheng, good morning. Yes, Bombo Ann, good morning. Live kita diri subong sa northbound terminal. Kung sa diin na makit-an diri naton, Bombo Ann, naga-amat-amat na magid sako ang aton nga mga terminals. Especially diri sa northbound terminal, makit-an diri naton nga mayara naman sang mga nagaalabot nga mga pasahero. Apang diri bala Bombo Ann ang mga traditional o kan mga public utility jeepney naton. Dutay pa lang diri ang nagaparada, te ang iba nagalibot-libot pa lamang sa palibot kay syempre ang iba kay kami nga man balakis sa mga terminal, ang iba nagasakay na lang sang taxi para dasig o kung dalian na ang ilang pag-abot sa ilang mga palakadtuan Bomboan. So makit-an man diri naton ang sa mga Ceres bus Bomboan nga mayara naman mga iban nga mga pasahero naton nga nagapadulong sa norte nga bahin sang probinsya. Pero ati syempre Biyernes nga adlaw kag mayara naman sa mga klase Bomboan ti amo na nga naga round trip lang danay ang aton nga mga drivers kay syempre kahit papaano makakuha o kung maka-pick up man sila sang mga pasahero. So far Bomboan naga amat-amat pa lang abot ang mga pasahero diri. Makit-an man naton nga ang syudad sang Bacolod mayara na sa nga nagapakadto kag nagapagwa sa syudad sang Bacolod. Medyo mingaw subong Bomboan, no? Makit-an man diri naton ang mga drivers naton. Temprano pa ni sila guro nakagara ako nakalibot-libot ako nakadapasahe sing ilang mga tagsa-tagsa ka mga public utility jeepney amo na nga ang iba pulo pa huway sa danay kaya syempre kung magabutlak o kung magpagwa na siya haring adlaw ti amo naman na ang kuskus biyahe nila Bomboan kay syempre sulod o ko na manog kadto na o kung padulong na aton mga estudyante sa tagsa-tagsa nila ka mga bulutuan. So mayara man diri Bomboan nga halin bala sa mga norte nga bahin nga mga Ceres bus hindi na siya pun anay unlike sang Ligad yang mga simana taga-abot sang Ceres bus makit-an naton nga full capacity gid sang mga pasahero ang ini nga mga Ceres bus. Kamustahon bala naton Bomboan diri ang mga drivers naton kay syempre tungod bala kaya nagsalaka na naman ang mga mga gatong presyo sang gatong ti ano bala ang epekto sa ilang mga drivers sa diri especially diri sa syudad sang Bacolod. Kamustahon diri naton sila kung kamusta bala sila, kamusta ang biyahe ng sa palibot. So diri bisita tay. Good morning. Live kita sa Bombo Radyo Bacolod. Kaupod si Bombo Antay. Ano gani pangalan ta tay? Si Victor sa Kudet, ma'am. Oo, Happy New Year tay. Happy New Year. Happy magid bala ang pagsaulog naton sang New Year tay? Okay man sang New Year kay daw may man ni biyahe lamon. Oo. Nakakabawi-bawi? Babawi-bawi.
Oo. Ti kamusta subong nga tayo ang pag-welcome naton sa nga tuig 2023 kay nag-welcome man kita sa pagsaka na naman liwat sang presyo sang gatong. Tiyan mo lang wala sa mahimo kay sila na yung control mo. Mm. Dahil bagay hindi dapat sa amon kay tigado ang biyahe namon. Subong balik ni sa normal ang biyahe mo. Oo. Di ko magsaka pa ng gato nga. Why na mimo eh. Ano ganing ginamaneho mo tay? Ang taksi. Taxi. Mm. Oo. Ti kamusta man nagaamat-amat naman damo ang pasahero especially nga nagabalik na naman kita eskwela. Ang mga dyan, hindi man niya magsakay sa taksi. Mga may pagani kung may klase mo. Traffic lang na ang estudyante. Oo. Buhay, Oo, ti pila ka nakatuig tayo nga nagabiyahe. kadugay na. Sabi pa siyang 1999. Ado bale mga 23 years na. Hindi, dugay na. Oo. Ti tay kamusta? Tay ti kay syempre nag one way scheme bala kita sa especially sa Dalan Lacson tay ano ni ang kamusta anong abulig para sa inyo? Sa ano, Ang nag one way scheme na kita tay sa Dalan Lacson. sa one way. Oo. Ako ang presyo sa traffic. Oo. Kaya doon traffic, hindi mo kanta. Oo. Ti subong naghagan-hagan man tay. Subong haganagan ang traffic. Kaya wala naman walang okasyon. Oo. Ti so, kamusta ang plitihan ay ano man bala makabawi man bala sa inyo kay syempre nagsaka na naman ang presyo sang gatong. May ara man pasero nga kabayad man sang sobra sa metro. May ara man nga pati pesos kwaon pa. Oo. Di ba sila kabalo nga metro sa una pa na sa 35 pa na yan gatong 40 lang pag-down, tayo subong 40 magyapot. Di ba may? Ti ga-boundary pa kamatay. Oo, ara, boundary, yung gasolina. So far, nakasi kay syempre nag-holiday season, tati nakabawi-bawi gid eh. Gado man guys, subong. Compare sa una, tayo ang traffic, kag nagsugod ang experimental scheme sa aton nga syudad, ti kamusta tay? Traffic isa sang one way nila eh. Nag-traffic pa gid? Yung traffic. Oh, ano man ang rason nga nag-traffic pa gid tay? Kung sang one way nila, dapat sila parkingan mo lang sa salakyan ng iban. Yun dapat ang barangay 10, hindi na dapat yung one way no, sa SM. Oo. Hindi bagay na yung one way, kang salakyan, kagutok sa Piak, sa San Juan. Dapat ituwi nila na, kay dragagi na ng salakyan sa SM, sige one way nila. Hindi pwede, mabalik. Sandri mo ka sa north, mabalik ka to sa south. Oo. Di traffic to. Gutok kayo. Doon naglawig pag galing oras ang inyong libutanay. Kaya lain ang zero eh, hugtas ang zero. Oo. Kuti lapit na dahil nila, naglawig nila metro. Gusto nyo gali tayo nga mas better ang sa nga ligad kaysa sa nga subo nga nag-experimental scheme ini sila. Wala. Wala niyang kanila, one way nila, nagimo pa ng traffic pa. Oo. Sobrang traffic. Ti bombo ano ti nagsuno Wala kaya man nakabulig. tatay ano pangalan nila tatay? Si Victor, ma'am, si Victor. So, ti suno kaya tatay Victoria bomboan nag-traffic pagid bangod sa experimental scheme sa aton nga Bacolod Traffic Authority Office o kun diri sa syudad sang Bacolod kay ang imbes nga two-way tani nag one way na lang ti imbes nga makadali-dali sila tani sang biyahe akon makatipid man sila sang oras samtang nagabiyahe ti naggutok pagid bomboan nagtam-an pagid kuno ang traffic subong kay balik eskwela nagpagutok-gutok pagid kuno bomboan sa traffic ang mga estudyante subong imbes nga makabiyahe sila kun tani di Ang tay demand gapabay man ni- kamo nga pataasan pagid bi ang inyo nga mga ang plite sa taxi. Punta ni, galing iti ang operator, wala man ka, kuhan, kaya ang LT Parme, wala man sila. Amo malagyapon, metro na mo na rin siyang una. 35 pa lang ang gasolina, tapos bong, 35. 40 na ng plug down namon mo. Di subong 40 gyapon. Di wala may mo. Di anong ginapangabay naton subong atay kaya sininga tuig 2023. Kung may mo man na tani, hindi pa patasan ng hindi pa patasan ng gasolina. Okay lang. Sana hindi na tani pag patasan namon yung kuan nga metro. Iti, why naman sa masakay na kung taas tama mo. Galing kay ang gasolina. Kunti taas. Di pila man ma-income mo kada adlaw tay.
Igo lang makabatak kasi para sa arkila namon mahal na ya. Arkila namon na 1,380 na mo. Be plus ang gasolina be. Tingin naman makabatak yung mga 3,000 kaya kung makabatak ka mga 3,000 ti batak ano pa lang na bawi pa lang na. Oo. Duay pa kanaya ginansya. Di malpila limpyo mo tag kada adlaw tay. Oh, Subtong Disyembre may ayaw gawa. Maka tagi 700 ka. Di subong ambot ni. Kaya igo mo lang na kami kay makabatak. May kabataan ka pa tay? Kami hara. Pila ka bilog tay? Dua lang galing. May ginapa-eskwela ka pa? Dua ka bilog college ko. College na. Lapit na lang. Mapit na. Nag-graduate ng isa. Oo. Kaya mag-graduate, pwede na kaunta ta biyahe? Depende man eh. Kung pan kay man pangabiyan ng iban mo. Oo. Taksi mo lang eh. Sige ginapangabay naton sa LTFRB nga kung pwede man lang tani nga pasakaan ang flag down rate ninyo tay. Oo, amo na tani. May kay waigid. Wala Japon. Way. Amo lang yung pangayo namon. Way yapon nag last 5 sila ti wala man lagi butang sa metro. Ang pasahero hindi magyapon ng bayad. So bombo ano ti 40 pesos sa gihapon ang flag down rate sa aton nga mga taxi drivers diri sa Sila syudad ganing hingyo sang nila Bacolod. dapat ang flag down nila 50, mataas sa 50 no? So tay wala Japon na implement ang pagsaka sa flag down rate bi nga mga 50 pesos. Nagsaka sila 5 ka pesos pero sa papel wala sa metro. Oo. Di amo na ang ilang ginpasaka. Yan pasahero hindi magbayad. Kay makit-an nila sa metro. metrohan. Maamo lang na. Oo. Way tuloy mo hindi mo man kay maaway ka mo sa pasahero. Kung magamo na tayo, ano na lang kamo sa pasahero. Ipos na lang kung isa layo na lang kung pwede dugang-dugangan nyo lang. Eh may karga bang mo mo. Mag isa ka dugang man kaysa way man eh. Oo. Hindi ka lang kapangakit. De bombo ano sa papel lang kuno ang saka nga 5 ka pesos imbes nga 40 tani. May imbes nga 45 pesos tani, 40 lang sa gihapon kaya sa papel lang kag ang sa metrohan 40 pesos lang sa gihapon ang flag down rate. Depende man bisa mga pasahero bombo ano ang iba niya hatag sang sobra pa sa aton mga drivers ang iba naman niya kung anong makita nila sa metrohan amo lang ginaang ilang nga ginabayad o kung ginaplite sa aton mga taxi drivers bamboan. Oo, nag 2023 na pero ang flag down nga gusto nila nga rate nga like di ba gaduso gini sila sang 50 pesos. Diway gyapon na tigayon. Wala sa gihapon bamboan ti ang amo ni gani nga 5 ka pesos nga gipasakasakatan sa ilang nga flag down rate wala sa gihapon na implement. So ara na ang papel pero ang sa metrohan wala sa gihapon na adjust o ko na improve bamboan ang pagsaka sang 5 ka pesos. Okay, sige. So, Bombo Cheng, ti subong nga aga, hindi pasyado ang pasahero, no? Hindi pageda bomboan nagalaka-laka pala ang mga nagabiyahe nga mga traditional jeepney naton amo man ang mga taxi. So gaamat-amat naman na bomboan na kaya may nagaabot na naman nga mga series bus nga may adala sang pasahero ti mga dugay-dugay panagoro bomboan ang magwa na gid bala si Haring Adlaw ti amo na ang pagsako man sa aton mga pasahero padulong sa ilang nga mga palakadtuan especially sa mga estudyante namon naton nga kadto man sa mga eskwelahan nila kag ang mga empleyado sa ilaman nga mga ginaobrahan bomboan. Okay, sige. Bombo Cheng, salamat gid. Bomboan live diri sa northbound terminal ini si Bombo Cherry Grace Antilian para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Antilian. Unang ahugnat sa balita ginadulong sa aton sa patrol subong yang aga. Ti amo ni gyapon no, ang hingyo supposedly sa mga taxi drivers nga ang flag down rate nila masaka-sakaan man pero why sa gihapon na patuman until now nagbag-ong tuig na although man nila bawi-bawi man sila sang Christmas kag sang New Year kay sa kadamo tuod iya sang mga pasahero ang mga jeepney drivers gani iya why pa man hindi pa man ibation kung nano na ning plastada ni sa provisional authority nga kung i-allow sila gyapon pwede lang sila makabiyahe or ma-modernized na gid kita no driya sa aton sa may pungsod Pilipinas no man yung mga drivers naton bisa mga claimor ni sa mga drivers tayo man mabasol kay nga subong ho uncertain gid no ang nakit-an ta gid ang presyo sang gatong niya
As in, do wala na gid bala chance nga magbalik gid nga magnubo gid bala. Kay nga di ba tatlo na ni kasod-asod nga semana nga nagasaka na lang siya. In fact, welcome tagid gani ang 2023 nga mataas ang presyo sang gatong. Imaginable nga almost 3 pesos sa madugang naman niya sang nagdugang sang Martes sa gasolina. And then 2 pesos sa diesel, amuman sa kerosene. So, di ko mag-rollback ni Slaya, haluson magpiso, sinintimos lang gidya nga rollback. No? So, that is why, nga do hindi ka gidya kalao, mga manubo na gidya presyo sang gatong. Galing ka katabo ni, hindi naman sa aton sa Pilipinas mo, mangin sa luwas ang pungsod, no? Ang inflation, amuman, because sa ginahambal, pangkalibutan nun ning problema ang aton nga ni. So, amo ning reklamo sa mga drivers naton, sa aton iya nga mga kauturan. So, until now, no, unresolved pagid na ining nahanungod ni sa modernization program sa aton iya nga gobyerno, kag ang para man sa mga traditional ni mga jeepney, amo na siya. Although mga traditional, yati pa, sige lang yapon sila ka biyahe subong, and ginataga na sila until March of 2023. Pero kung ma-extend na sila or firm na gidya ang gobyerno nga ipatuman na gid nato niya ang modernization. Ang modernized na gidya nga mga jeepneys ang mabiyahe sa aton dire sa may pungsod Pilipinas. No? Sige. Mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa ato niya pala tuntunan, diskusyonan ta, dumduman nyo tong nanghimas tong taxi driver to. No? Speaking sa mga taxi driver, tiyara na siya subong sa police station 4, ho? Nakahunong. Sus na naman to yung iya nga nagsakay ang bata sa iya sininga taxi. O niya balayagin himas-himas ang paa. Tining bata nga ni, ate karon kay alerto sa pag-video. No? Tinakitaan gid. So, diskusyonan nato na sa aton nga pag panumbalik. Daling kida, standby. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatugaman sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtugaman sang early menopausal. Nagatugaman ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial Okay, sige, balik na sa ato riya nga paratuntunan diri kita man sa Bombo Report sa first edition sa mga kabombo naton. So si Pope Francis naghatag gid sa iya sini nga tribute sa iyang predecessor, si former Pope Benedict XVI sang sa isa ka funeral attended sang tens of thousands sang dito sa may St. Peter's Square, no?
mga pumuluyo, mga tao, mga turista, imagine ba nagkaladto. Imagine na damo-damo sa dito, no, sa St. Peter's Square, sa may Vatican City. Ang ining event marked sang unang okasyon in modern times nga ang pontiff nga ginatawag had presided over sa funeral sang iya sa nga predecessor. The first ever nga syempre nga nag-resign nga si Pope Benedict is pinakauna man ni siya nga Santo Papa in almost 600 years to resign, ha? Sa aton iya nga mga kauturan. No? So, kagdag edad sang 90, nagaedad 95 anyos. Sang sa mga kauturan naton, damo gidya ang gapalangga, dira mo man makita, no? Mga tumuluo, mga Katoliko, even ang mga non-Catholic, nagkadto dito sa St. Peter's Square. Nga para lang niya nga humalin sang ginahaya, hasta nga sa funeral, no, sa burial ni Pope Benedict sa aton nga mga kabombo. About 50,000 people ang ginatanawa nga nag-attend sang funeral sa St. Peter's Square, according ini sa data sang Vatican spokesperson Matteo Bruni. Upod ang mga kadamaan ng mga members sang crowd nga nagatawag para sa ka-late Pope nga to be consecrated a saint ang ilang nga panawagan ni sang crowd nga mangin santo man, no, si Pope Benedict. Ang attendance compared with an estimated 1.1 million people para sa funeral, no, ni Pope Benedict. So meaning there were 500,000 people sa St. Peter's Square kag sa surrounding area. Kung i-compare mo sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo during that time to sa kay Pope John Paul. That was 2005. Yang kay Pope John Paul to gani yang funeral was the largest gathering sang heads of state ever outside sa United Nations. Delegations included ang 9 monarchs along with 70 presidents kag prime ministers. So grabe man to yan, no? Sa kung balikan lang naton ang pagtaliwan to ni Pope John Paul II kag ang iya sa nga funeral, an estimated 3 million people came to pay their final respect. So grabe pagid to, kadamo-damo pagid sa tuyang tawo man. So ang dignitaries kag ang religious leaders naibaluan naton mga 60,000 people para sa seremonya. Ang si Prime Minister Peter Fiala sang Czech Republic was among those in attendance dito. No? So, amo ni ang natabo. No? So, kadamo-damo man. So, ang coffin, no? Ang ang coffin ang natabo dere sang sang burial na, sang funeral. Sa 10 a.m. amo na ang homily, no? So and then ang coffin gin transport through the basilica kag gin transfer sa Vatican crypt para sa burial. Ang natabo dere
ang iya naman niya ni Pope John Paul before, ang ang lulubngan, gin-vacate, and gin-move niya sa chapel, sa sulod sang basilika, matapos siya nga gindeklara na ni siya nga saint, no? Ini Santos. So, ang coffin ni Pope Benedict, gindala sa St. Peter's Basilica. Ang mga crowd nagasinggitan sang Santo Subito. Meaning, panawagan na ni siya for the Pope Emeritus nga mangin Saint Gilayon. Pareho man bala kay Pope John Paul. Amo man ang ila sa nga panawagan. So, amo man nakapalangga, no? Sang tawo, no, sa aton yung mga kauturan, sa mga tumuluo, si Pope Benedict. Just like man, sakay Pope John Paul, nga ti isa nakasantos, no, nangin santo na sa mga kauturan naton. So, amo man ang panawagan sa mga tawo, no, ga-chant gid sila yung mangin Santo Subito, no, i-deklara mangin santo man si Pope Benedict. Pero naibaluan natin, may proseso man ina siya. Just like man sa natabo sa kay Pope John Paul II. Okay? Sige. Balikan ta na yung patrol, si Bombo Cherry Grace Santillan, sa dugang pang report, madulong sa aton subong iyang aga. Ari bala Bombo Anthony, recall tanay balang sa katunto man. Ikabay pa nga hindi na ni masulit, kabalo man kita yung kadamo yan sa mga maayo, yung mga taxi drivers, no, di ba? Iniya sa katunto niya na lang gid niya yung, yung gadgad yung sagi ato himas-himas ang paas ang iya sininga pasahero, minor di edad. Minor pa lang. 16 years old pa lang. Kundi, nagliligad to nga 2022 to mo nga mga binulan bala. Sang nag-viral siya sa social media ang paghimas-himas niya, subong ho, kung si Sir Tide, gusto ang una, gahimas siya sang paa, subong gahimas siya sang rehas. No? Kaya hindi man dapat nga i-tolerate ni siya. Although damo mo to iban gambala, kaya nga nag-short, pero hindi na iya. Maski ano pa na iya kung ga-short man daya lipot ko na, no? Kay hindi niya pwedeng himason mo. No? Hindi ka gidya dapat ya maghimas. Amo nang yung lagi nambal, kontrola man ang imos niya kaugalingon. No? Sa mga drivers naton, kabay pa nga careful na gid kita nga hindi na ni masulit pa. Kabudlay niya. No? Si Bombo Cheng, kag sa dugang pa nga report, madulong sa aton, Bombo Anthony, subong iya nga aga, chikero naton sa mga kauturan naton, kay sa aton iya nga mga kabombo. Siyempre, way untat man mga drive-by bust operation na ginapatigayon sa aton iya nga makatapos ang kapulisan, no? Sa subong iya nga, sa aton nga mga kauturan, no? Sa mga kabombo naton. And pila pa ka mga report madulong sa patrol sa aton sa subong iya nga aga. Chikero naton, no, kay live ni sa Police Station 4. No, musta na tong ahay. Tinaagahan na siya tigayon gid siya nga madakpan sang Police Station 4 mo. So, lesson man Hindi lang man sa kay kabalo man kita ambal tanang gani damo man mga maayo yang mga drivers. Sa mga tawo man no? Nga likawan tanan ning mga susnano man himo yang paminsaron yang himasimason mo to yang bata to ya. No? Kahit na-attract ka abi sa iya sining legs da ko nagapugati da ko nano da pero syempre kontrolon mong kaugalingon mo tapos do ginaano niya pa bala di ginalango-lango niya pa bala yang bata do sa katunto gid siya kay may audio mo capture gid. Si Bombo Cheng sa piyak nga linya. Bombo Cheng, please go ahead. Yes, Bombo na live kita diri subong sa Station 4 kung sa diin nahunong ini nga taxi driver ang 60 anyos nga taxi driver kung sa diin no? 60 yes, years Bombo old sa 60 anyos, 60 years old. Yes, Bombo 60 years old nga taxi driver. So sang nalakdan nga Agosto 2022 Bombo madumduman naton ini nga ang 16 anyos, isa ka minor de edad nga babayi, nagpost ang video sa social media kung sa diin ginhimas-himas ini
ang iya nga paasang taxi driver. So madumduman naton bomboan nagsakay ini ang minor de edad o kanang 16 anyos nga babayi sa barangay 28 nagpara ini siya sang taxi kag kung sa diin nagpungko ini siya sa may front seat sang taxi tupad mismo sang taxi driver. So madumduman naton bomboan ining taxi driver ginkilala nga siya Ramon Lumra sang barangay 26 diri sa syudad sang Bacolod. So nag-viral ini bomboan ang video kay syempre awareness man bala kag syempre do ka lain man sa pamatsagan sang biktima nga ginhimas-himas ini iya pa. Kay imagine bala bomboan naka-short pa ini siya. Nakasuksok pa ini siya sang malipot nga shorts. Ti didto na ginhimas-himas ang iya nga paa. Ti na aresto ini kahapon ang taxi driver nga si Ramon Lumra kagin state niya pa niya bomboan nga suno sa iya ang wala man kuno nagreklamo inong minor de edad samtang ginahikap ang iya nga paa nagatawa-tawa anay pa ni sila kuno bomboan nagasunluganay pa ini sila ti justify pa bala bomboan nga kung hindi tani gusto sa minor de edad nga hikapon ang iya paa tani ginsaway siya kuno bomboan mo na sang sabat yaman. Ti, kabalo ka lang gidya nga, minor de edad na, ti okay lang yagali. Pagkita mo sang paaya, himason mo lang, whether nagahambal siya nga gusto ya or hindi siya na naman. Gani, bomboan, ti Pwede imagine lang bala. tukob ang paa kag himason? Gani, bomboan, imagine 60 years old siya. Siyempre, sa kakulba, ang guro sa minor de edad, dugin pa sa kaya niya na lang ni ang senior citizen, kag nag-video. Di syempre sa kakulba man bala nga syempre siya lang isa pasahero. Di kung niya ni karon ang driver si taon or si pagid ang mahimo sa iya sa sulod sang taxi. Di amo na bomboan na ngayo man sa nga pasaylo ang driver sa pasahero ka ginpahayag nga ang Ginoo na lamang kuno ang nakahibalo sang tanan. Di imagine ginuyog-uyog ini niya kag ginimas ang paa sang biktima kag nagkadlaw lang nang suno dire wala ini nakahibalo nga naga-video gali ang ini nga minor de edad kag ginpost ini sa social media. Wala man kuno nag-abi nga nadlok sa iya ang pasero bangod perte pa ang kadlawanay sini sa ila gina istoryahan sa sulod sang taxi. So suno man sa iya bomboan sang tinalikdan ipapriso pa ni siya kuntani sang iya nga asawa apang hindi magbaton ang mga pulis sa iya bangod nga wala sang warrant of arrest. Ginserbihan na ni siya sang warrant of arrest bomboan nga mag-aatubang ini siya sang kaso nga ako nagreklamo ang pasahero sang act of lasciviousness kung sa diin mag-aatubang ini siya sang kaso nga Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act o kon Republic Act number 7610 bomboan. Amo na bala bomboan, lesson learned man ini sa aton nga kung ano ba ang edad mo bomboan kag kung ikaw lang isa nagasakay sa taxi, mas better nga sa likod na lang kita mapungko. At least safe kita kag malayo kita sa taxi naton. Wala man naton ginatanan ang ini nga mga taxi driver pero mas better nga mangama na lang kita bomboan imbes nga sa front seat kita magapungko, dira na lang ta sa likod, sa passenger seat sa likod magapong ko at least safe kita kag wala kita o nang maprotektahan aton kaugalingon pareho sining insidente bomboan. Ang taxi driver ni gali samtang kundi ginaano pa lang to ay pa warrant of arrest ginpasakaan siya kaso papriso siya tani isang asawa ya galing pulis hindi man tumagbaton kaya syempre why pa sila warrant no. Pero sige lang gali siya biyahe taxi, no? Yes, bomboan. At large man siya, mayara pa man siya nga freedom. Oo. Nga kung wala pa man siya kaso nga ginaatubang nagasige pa ni sa gihapon kung ano man da iya nga mga pangalabuhian, bomboan. Oo, kay kung nakita ko kay uniform pa ni siya guro tapos sampawan lang ni isang orange ang bayo. Nasa mugshot ya bala bombo cheng. Pero ara na siya pagkadakop sa iya kahapon ni siya no kahapon
Yes, Bomboan, kahapon ini siya ginaserbihan sang warrant of arrest ti subong ari di sa nakahunong sa Police Station 4 Bomboan kag mag-aatubang sa kaso nga Republic Act 7. Oo. Ambal gani nila Bombocheng bauti sa paghimas-himas sa sampaan ng himas, naghimas gid siya sang rehas. Gin biktima. Ti miski ano pa da Bomboan ang edad ti syempre hindi man tsakto ang iya nga ginobra para manghimas dira siya sang Correct. paa sang iban. Ti makita niya nga gatawa-tawa lang ining minor de edad pero nanumduman siya balatan ni Bomboan nga sala ang iya nga ginahimo. Ti wala man siya karapatan para maghimas-himas dira sang paa sang iban Bomboan. Oo. Tiara lang siya dayon, no? Tulog siya kay mantika agahon mo, Bombocheng. Yes, Bomboan, ti nagatulog diri sa subong sa Police Station 4. Ti malawig-lawig pa niya nga tulugay diri sa presuhan Bomboan kag ang himas ang paa nagkadto sa himas sa iya nga rehas Bomboan. Gani, himas sa paa, ang guwaya himas sa rehas. Syempre kung may mga kabataan pa ni siya or para sa panimalaya, imbes nga nagabiyahe ito siya taxi, apektado siya palangabuhian niya, wala ano Yes. na lang imo mabili niya pamilya, okay na ya kung nagatrabaho ng mga kabataan mo tanan, pero kung wala pa, at kundi huol gid, imbes nga ang imo ya to natintar ka or ano nga panulay nagsulod sa utok mo hinimas mong paa sining dalagita. At amo ning agwantahon niya subong imo Bocheng. Yes, gani Bomboan, hindi lamang siya ang apektado sa ginhimo ya, kundi ang pamilya yaman. Ti imagine bala Bomboan sa nga nag-viral ining video, iya mismo asawa ang gusto nga magpalapit siya sa police station na para nga iano yaman iya kakaugalingon, ikadto o kon ipa-aresto man ang iya nga kaugalingon. Ti syempre iya na asawa mismo ang nagahambal. Ti nasubuan man ining iya asawa bangod sa iya nga ginhimo. Ti imagine bala Bomboan kung may kabataan pa ini siya, ti amo Gidi. niya iya ginobra, wala gid siya na minsar kung Oo. ano ang mangin epekto sinisang iya nga ginapang obra Bomboan. Bombocheng, salamat gid. Bomboan, live diri sa Police Station 4. Ini si Bombo Cherry Grace Antilian para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Okay, salamat gid Bombo Cherry Grace Antilian, nyari na ato mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. And good Welcome morning. and good morning. Paps. Okay. Sige. Balikan ta si Bomboan. Mhm. Bomboan, maayong aga. Sa liwat mayong aga man sa imo Bombo rin si Bombo Radio Western Visayas kay diskusyon nag-report pa ning patrol ni nahanungod sa taxi driver to bala nga nag-viral August 2022 nga naghimas sa paa sa isa ka 16 anyos. Ti subong niya himas gid siya rehas. Kay may warrant of arrest na siya kahapon kay ginpasakaan gini siya sang acts of lasciviousness. So, kay during that time, viral gitong video, yung mumakon mo yung iyakamot siya, gahimas-himas sa paas ang dalagita, samtang nagasakay sa iya taxi, kay nagpungko sa front seat ning 16 years old. And then, why niya bala hinimas ang paa? Kay siyempre, gapugati man ang paa, kagalipot ang short. Ti karon why gid nakapugong ni sa 60 anyos, senior citizen naman. Why siya nakapugong? Tianhon mo ya karon kikabalo ka ang mga kabataan nga dan subong sa mga video ka-alert. Samtang tingin ako ang bata pa ning 16 years old gahambal, ginakulbaan na siya mo, why na siya nag-refuse, why niya naging tapping kamot or nauna nag-resist man siya. Pero amo na igin video ya sus nag-viral during that time gani mga inasawa ni ang baldisan sa isinta niya sa asawa yang indulong gid siya gani sa presuhan kay gusto ipapreso iya bana, pero that time way pa sang warrant of arrest. Kay kahapon may warrant of arrest na. Kundi ang himas niya sa paa, naghimas gid siya sa rehas. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, suportado sa mga kapulisan diri sa syudad sa Bacolod aning ginpahayag ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr. nga magsumiter sang courtesy resignation ng mga police officers nga nagaranggo general kag colonel. Kay sa interview namon diri sa Bombo Radio Bacolod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang City Director sa Bacolod City Police Office,
wala ni isang problema sa pagsunod sa pagwa nga mando bangod suportado sini ang desisyon iya sang gobyerno. Ginahulat niya pang instruction angot sa pag-submit sang courtesy resignation bangod ginalantaw sini nga posible iga paidalom sila sa investigasyon kung ini ang nag-submit. Samtang apat diri sa piyak nga bahin, apat ka mga empleyado sang Office of the Provincial Agriculturist ang gindismiss sa serbisyo bangod ni siya sa grave misconduct kay suno gani sa pagpahayag ni Provincial Legal Officer Alberto Nilias Jr. nga naserbe na nila ining desisyon sa duha ka mga engineer kay isa ka project development assistant sini kahapon sang aga. So iserbe pa nila ang dismissal order pagid sa isa man ka engineer nga sa karon na paidalom sa preventive suspension sa lain man niya nga kaso, no? So amo ni so far ang mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning man, Bombo Lindsay, mayong aga, Bombo Radio Western Visayas, ang amon diri nga mga balita syudad sang Rojas, kag bugos man nga probinsya sang Capiz, subsided na ang mga tubig diri or mga baha, no? Diri sa amon sining probinsya sang Capiz, sa mga barangay nga ginbaha sang halin gidto sang sang 2002 sang December 31, 2022, January 1, tapos huluhubas, nagbalik na naman sang pag-inulan-ulan tugas sang low pressure area. So sa kabugasan, sandig diri sa datos sang amon sa PDRR mo as of 5 PM kapon nga adlaw sang Enero 5, may kabugasan nga 49 ka mga barangay diri sa amon sa Capiz ang ginbaha. Kung sa diin sa as of 5 PM gani kahapon, anom na lang no ang mga may bay tubig pero kadamaan sini mga kauyaparan na lang. Kag may man diri, may mga na-record man diri nga mga ginbaha gid nga nang tawag siniyo nga mga barangay roads kung sa diin mga nangin unpassable pero sa karon maagyan na gid ang tanan nga mga dalan diri sa amon sini sa probinsya sang Capiz. Kag sa dugang namon diri nga mga balita ang paglubong bala sa kay Pope Emeritus Benedict XVI kahapon nga adlaw sang Huwebes pasado alas 9 sang aga dito sa may bahin sang Vatican. Ginpayag dirihon ni Reverend Fathers Virgilio Ciudadano Jr. isa ka student Capizenyo priest dito sa Roma sa Italia nga natuman gid ang hinyo sang nagakabuhi pa lamang ang Anay Santo Papa nga mangin simple kag solemn no ang iya siniya nga seremonya sa pagdulong sa iya katapusan nga palahuwayan. Kag kahapon gani linibo ka mga tumuluo ang mga nagpadulong dito sa St. Peter's Square sa Vatican agod nga magtambong sa misa no sa paglubong sa kay Pope Benedict XVI. Kag ginputos ang galom kung sang tunog ang Vatican kag ginapayag nga way man naglain ang ila dito nga panyempo pero amo lang ginputos ang sanggalom nga patimaan nga ara gid ang presensya sang Ginoo. So ang ang lungon no tatlo ini ka tatlo ka lungon bala kumbaga ang ginsudlan sa kay Pope Benedict XVI kag ini siya nga lungon o kon ng triple coffin nga ginatawag nila with caskets ang himo sa zinc, sa oak kag sa isa ka kahoy sa isang kahoy nga pinasahi kag dito gid lamang makita sa Italia. Kag nangin malinong man no wala man sa na-record nga mga kinagamo didto sa nasambitan nga lugar sa pagdulong sa katapusan nga palawayan sa kay Pope Emeritus Benedict XVI.
Kag sa dugang namon diri nga balita sa police report namon no may gabunan diri nga kawatan sa Syudad sang Rojas ang natigayon gid nga madakpan matapos nga ti nakabugtaw ang tagbalay nga iya nga ginakawatan. Dakop ining si Kent Villanueva, 22 anyos, kag residente sang Purok 2, Barangay Libas, sini nga syudad. Natabo ining pagpangawat dito man sa nasambitan nga barangay kung sa diin gani mga alas 4 sa kaaganhon kahapon ginsulod sini ni Villanueva ang balay ni sang iya man gani nga paryente man ni no ining si Ray Ronaldo Bukala mangingista ti karamion sang ila tulog kahapon ginsulod ini ni Villanueva ang ila nga balay dito sa nag-agi sa likod kag ginkuha ining cellphone sa sala way pa siya na way pa siya na kontento ginsulod niya ang kwarto sining tagbalay kag nakita niya tong bag sa uluhan ay way bala nakabugtaw ang tagbalay kag didto nagaluntad ang komosyon na tigayon nga madakpan ining sospek. Nakuha pa sa paghinakop sini ang 38 revolver nga armas dutang kag may ara sang duha ka sachet sang ginaaligar nga shabu. Kag cash nga masobra sa 6,000 pesos. Sa kahapon napasakaan ni siya sang inquest or sang robbery through inquest proceeding kag ang paglapas naman niya sa RA 10591 o kon pagupot sa illegal nga armas kag illegal nga droga nga 9165 RA 9165 ang igapasaka man sa iya subong man nga adlaw. Amo ni so far mga balita diri sa among syudad sang Rojas ug bugas nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat, Bomborita, Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome man ka, good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, mga dalagkuan manamon, nga mga balita diri sa amon nga may banwa sang Kalibo, kag kabugusan nga probinsya sang Aklan. Ang diri balang nga ati-atihan updates diri sa amon nga may banwa sang Kalibo kung sa diin kagabi may mga events naman nga ginpatigayon no partikular diri sa amon nga may parente sang amon nga may museo Aklan kung sa diin ginbida diri ang ini nga mga obra maestra sang pila namon ka mga fashion designers diri sa may probinsya sa Aklan. Kama naman ang pila namon diri ka mga tribo nga magapartisipar sa sini nga ginakalangkagan nga 2023 at Kalibo Senior Santo Niño at Atihan Festival 85% na no ang pila ka mga tribo like ini nga Black Beauty Boys nga always gid nga nagakampiyon pag abot sa tribal big category no although nga sang dagon 2020 first runner up lang sila pero ginapabot siya nga mas manami ang ilato nga igapakita nga performance ini nga 2023 kay tungod gani Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga for the first time no sang history sang Ati-Atihan Festival nga nagalabot sa 1 million pesos ang ini nga premyo. Pag abot sa big tribal category, 1 million pesos ang first prize sang sini nga kategorya kag of course ginabantayan man ang sa tribal small category, ang balik ati category kag ang modern group category. Pag abot man sa preparation sang seguridad sang amon diri nga banwa sang Kalibo subong nga adlaw magapatigayon naman na sang pre-deployment ang amon nga Aklan Police Provincial Office kag ang augmentation gikan sa Police Regional Office 6 magaabot man sa January 11. O kag may mga simulation exercises naman nga ginapatigayon ang amon diri nga Kalibo PNP Station. Sa dugang pagidnamon nga mga balita diri sa amon nga may banwa sang o diri sa banwa man sang Balete arestado ang isa ka lalaki matapos ang ginkasa nga drug buy bust operation sang amon diri nga Provincial Drug Enforcement Unit o PDEU Aklan. Ang ini nga suspect na kilala kay Daryl Manlapos, 42 anyos, sang Barangay Poblacion, Balete. Dito ginkasa ang operation sang amon nga may PDEU kaupod ang Balete PNP Station sa mismo nga prente
sang Balete Municipal Public Market. Ang ining suspetsado ba naka-avail na gali ini plea bargaining pero muni nagduso-duso naman liwat nakuhaan siya isa ka sa siya isang ginadumilian nga shabu kag 4,000 pesos nga drug buy-bust money. Sa dugang pagidnamon nga mga balita diri sa amon nga may banwa sa Kalibo sa probinsya sa Aklan, ginchekyar man amon diri ang amon nga nagaisahanon nga Police Colonel kay Police Colonel Cresalio Tolentino ang Provincial Director sa amon diri nga Aklan Police Provincial Office kung sa diin pinaagi sa Public Information Office ginapabutyag nga willing nga magdihon mag-file sang courtesy resignation ang amon nga Provincial Director kung ini ang gusto kag apila sang Department of the Interior and Local Government or DILG. Pero ginklaro sini nga wala ini siya na imbolbar sa maskin anuman nga illegal nga mga aktibidades, partikular ang involvement sa sini nga illegal nga droga. Kaya balnya tong probinsya sa Aklan kung balik-balikan kag basihan ang mga datos nubo lang gid no kag hindi kami ka pareho sang iban nga mga probinsya sa mga lugar nga damo gid no damo mga operation, mga dalagkuan, mga mga high value target bala no so mga wala amo na no diri sa amon nga may probinsya sa Aklan. Pero hulat-hulato na lang niya no kung ano ang mga masunod niya kinahanglan niya tikang pero suno sa iya pinagi sa Public Information Office willing gid siya nga mag-file sang sining courtesy resignation. Amo mani so far mga balita namon diri sa amon nga may banwa sang Kalibo kag kabugusan nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo ninyo Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tidako diri ang pagsalig ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa mga kapulisan sa Western Visayas. Ini ang reaksyon mano sang gobernador sang ginpamangkot kung bala pabor ini sa panawagan ni Interior Secretary Benhur Abalos sa mga colonels kag generals sa Philippine National Police nga magpasa sang courtesy resignation bilang tikang agod nga ti mapapas ang mga pulis nga naangot sa illegal drug trade. Tisunod dari kay Governor Defensor nga prerogative na ya sa Department of the Interior and Local Government ang amuya nga tikang apang suno sa iya mas maayo kung reshuffling lamang ang imuon sa tion nga mayara sang bag-o nga administrasyon. Tisabahin diri sa amon sa probinsya sang Iloilo, maayo diri ang kooperasyon sa mga kapulisan ilabi na sa kampanya batok sa illegal nga droga. Ti sa pagkamatuod gani suno diri kay Governor Defensor 98.37% na ya sa 1,721 ka mga barangay ang gindeklara na nga drug cleared. Tidugang pa diri niya wala man sang problema kung sino ang iasay nga opisyal sang pulis diri sa may Iloilo. Sa iban pa namon diri nga mga balita, suportado man ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang ining panawagan ni Department of the Interior and Local Government Secretary Abalos sa sining pagpa-resign or pagpasano sang courtesy resignation sang mga colonels kag general. Sunod naman diri sa alkalde nga tion na nga mapangkakas ang tanan nga mga miyembro sang Philippine National Police nga nagahimo ya sang illegalidad kag katuntuhan. Apang tisuno sa alkalde, hindi bastante ang resignation lang sa baylo, kinahanglan gid nga mapasakaan sang kaso kag masilutan ang sino-man nga opisyal sang kapulisan nga mapamatud-an nga involved sa illegal drug trade. Ti sa pamangkot naman may kaangtanan sa trust and confidence niya kay Iloilo City Police Office Director Police Colonel Leo Batiles, wala sang direkta nga sabat ang alkalde. Sa iban pa namon or sa kaangot sa gyapon nga balita, tingin pakigangutan taman diri ang ICPO Director o kon ang Director sang Iloilo City Police Office, si Police Colonel Leo Batiles, ti siya magapasa man sang iya nga courtesy resignation Bombo Radio Western Visayas. Kag ti suno diri sa iya wala siya sang dapat kakulbaan mangod nga ti imbestigaran pa man ini kag magagwa ang kamatuoran nga wala iniya sang kahilabtanan sa anuman nga illegal nga aktibidad ilabi na ang may kaangtanan sa illegal nga droga. Nagapakita lang gid ini Bombo Radio Western Visayas suno sa iya nga sincero
ang Philippine National Police nga malimpyuhan ang ilaya nga hanay. Sa iban pa namon dari nga mga balita, si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas, Bombo Radio Western Visayas, nagmando sa mga department heads diri sa Iloilo City Hall nga maghimo iya sang ila nga diary, magsaysay sang ila nga inubrahan sa sulod sang 8 ka oras kada adlaw para ti mabalaan ni Mayor Tranyas nga nagatrabaho gid man sila, Bomboan. Di daw okay man, ini si Mayor Tranyas, dagdigad pa ni, no, di ba? Meron nang ginapahambal yung mga department head, nga tanaw lang, okay gid, why gid na sa problema? Mayo man na mag-diary sila kay para ano gid nila, bla mapamatud-an nila sa ila, guro ka og lingon. Nga, nagatrabaho gid sila, Bombo Lindsay. Ang mga department head, kag para madisiplina niya man ang mga tao sa dalom, kay kabalo man kita Bombo Lindsay, nga kung sa gobyerno gani, no, may mga matarong man nga nagatrabaho, pero ang iba niya sa opisina, pero do ka laban pa ang mga kotso-kotso man, Bombolinse. Amo na gani, amo na nga likawan gid nila nga sa pagsulat nila sa diary ni nila ho, hindi nila pagbutang to ang pagkotso-kotso nila o pagchulo-chismis, ti ambagan isang kilala ko, basi ang pag-make up nila nga isa ka oras, ibutang pag nilablaw, Bomborita. Ay, hindi man guro. Ay, hindi man na sila magpadakop. Siguro, kung natuod, kung himuod man nila ang pagsulat sa diary, ay syempre, mga kaayuhan dahil ang ilang ihambal nga, muna sa mga oras, nag-time in sila, hindi sila late. Pero, di ba, si late, gid man. Tapos, ibutan na nila, dira nga, ano bala, organize ang ilang pag trabaho, ti mapadakop balayahan na sila, kung pahimuod, man sila diary, Bombolinsi. Amo gani, ti way man sang mga kawatan nga nagaako, Bomborita, kag ang hambagan isang kilala ko nga department heads lang kuno, tani pati kuno si Mayor Tranyas, masulat man ka diary, Bombo ninyo. Si Bombo Radio Western Visayas, sinabi man tani matuod, no, nga ang mayor mayara man diary since nga siya ang nagamando sini, no. Muna galing kung may diary, sino sini ang magabasa, si Mayor Tranyas daw medyo ubos oras gidayon, Bombo Lindsay, ang ini nga diary, kag balad man naton kung mga diary nga ini, apisar nga wala to sila ga trabaho, wala to sila ga obra, ati ang ila man gyapon to nga isulat sa sini nga unod sang diary, ang ila to nga most probably laban gid sa ila sini mayara gid magapuril puril, Bombo Lindsay. Amo gid iti dapat pahamuton nilang ilang kaugalingon, o galing kiti syempre base sa sulod sang isa kadlaw ang obra ni Mayor Tranyas, mangbasa na lang bala ka diary, tapos masahambal siya, Dear Diary, tapos may background music. Sige lang, alang na gid ang ako nga tempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madam. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas. Eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano inibala matapna?